Nagpangabay sang paghangop ang Department of Social Welfare and Development haniway. Kasunod sang ginpabombo sang pila ka mga tricycle drivers nga wala makabaton sang cash relief assistance. Sa interview sang bombo radyo kay MSWDO Head Elizabeth Sevilla, ginpahayag sini nga ginatingawaan sa ila opisina nga matagan gid sang bulig ang mga tricycle drivers nga wala para kabaton sang assistance. Sunod kay Sevilla, isa sa mga rason kung nga may mga drivers nga wala mahatagan, bagod may iban nga nagdoble na ang mga pangalan nga nalista apang kaisa lamang pwede makaklaim sa assistance. May iba naman nga na-delay sa pag-submit sa ila requirements. Nagapila naman ang alkalde sang Haniwa, Iloilo nga magparigayon sa second batch kagatagan sa bulig ang mga tricycle drivers nga wala pa nakabaton. Naibalawan nga naglabot na sa 820 ka mga tricycle drivers sa mga banwa ang nakabaton sang tag 5,000 ka pesos nga cash relief assistance. Tugang pa ni Sevilla nga hindi napagulaton nga ang deadline sa pagpasa agud nga hindi man ma-delay ang pagproseso sa mga dokumento kag mahatagan sila sang assistance. Ang iba na late siya na submit April 10, Friday. 5 o'clock ang deadline ka DSWD to submit. Tigin submit naman dayon. So appeal si Mayor Paul Parian sa DSWD nga tawaan siya sa Municipality of Aniway nga maka agam ang way matawan. Hindi din natin pagpariyoon sa first batch nga ang operators nag-submit kalimaman kang ngaran nanda. Halimbawa may limasan na ka-unit, limaman kang ngaran nanda ang gin-submit da. Dapat isa lang kang ngaran ni operator kag ang mga drivers na ang may ngaran dapat nga i-submit natin sa DSWD. Yan si MSWDO Head Elizabeth Sevilla sang Haniway.